Kag sa iban pa mga balita mga puso, Bacolod City LGU positibo ang mahatagan sa eksensyon ng pagsulod sa korporasyon sang mga traditional jeep nga ginahingyo sa LTFRB. Yaring balita nga itong gintutuka. Ginduso ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez ang letter of intent sa duha ka transport organization sa LTFRB 6 sa paglaom nga pisar wala pa makapaidalom sa consolidation ukon na lakip sa korporasyon. Panugutan ang mga ini magbiyahe sa dalanon. Pagkatapos nga nagpabutyag ang mga ini sa intensyon nga mangin kabahid sa PUV Modernization Program. Kung sino nag-coordinate sa city, amo na ang hatagan ta sa proteksyon. Negosyar ta pa ang mga lain-lain nga mga request no gahalin sa ila with LTFRB. Sa mga wala iya, that's their own lookout. Ang grupo nga bakod nga mayor nga oposisyon sa modernization program sa Bacolod City. Hindi ko konforme sa basalig sa alkalde. Ginapakamalaot man sa grupo ang ginaaligar pagkabig sa ila sang LTFRB bilang kolorom o kung illegal pagkatapos nahigsapol kay LTFRB 6 OIC Attorney June Altura kahapon. Klaro sa ginambal sa YC Director nga wala kita tanan ng permit kag hindi kita gina-consider kita nga kolorom. So ano pa nga mga permit ina kapila kami ka business nagpadala sa sulat dira sa siyudad sang Bacolod at pang wala sila ga response. Nakita apil ang grupo kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagapati nga madamo buho sa ginadusong nga PUV-MP sang national government. Sa Bacolod City, 23% o kon 540 sa 2,313 ka traditional jeepney units pa lang ang napaidalom sa konsolidasyon. May ara 1,300 ka napain nga award para sa mga ma-operate nga modern jeep sa syudad. Kung hugta ng deadline sa katapusan sang bulan, masobra 700 ka modern units pa ang kulang. Intent and purpose ang consolidation nga mahapos para sa land bank kag DBP manukot nga ka-afford ko magbayad cash. Why join sa corporation nga isa lang unit ko siyam mo. Wala ko da iya tingog. Why na, mo ano lang pagkilo. Why naman ni mabakal. Kaya wala, hindi naman ni mo mapusdan sa patlagan. Anon mo ni, negosyohan mo, hindi magapon pwede. Kangay sa Iloilo, ginapaabot naman sa mga nagasuporta sa PUV-MP sa Bacolod nga matapikan sila sa stickers kadaw kaangay sa extension sa permiso nga magbiyahe. Isa naman kahublag protesta ang ginaplano sa Bacolod Incorporated City nga Bulan. Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.